Inspirasyon ng dala sa publiko sa isa ka 72 anyos nga babae sa Bacolod City nga solo nga nagaamuma siya 99 anyos nga iloy kag 71 anyos nga manghod nga na-stroke. Mga puso, isa ka bantog nga sastres ang lamharon pa. Suno kay Dorita Dingkong o kon Lola Dory, ginbilin sa iya sang amay nga hindi pagpabayaan ang iya iloy kag utod kunini ang magtaliwan na nga ginapanindugan naman sini tubtob sa ball. Bangod sa obligasyon, wala na nakapamana si Lola Dory. Apisa nagpamigado, madamo naman siya sang himata nga nabuligan sa pag-eskwela. Sa karon, padayon ini sa pagpanahi para mainugbakal sa pagkaon kag bulong para sa iya ginasuportahan. Bangod sa imo sakripisyo, mabuhay ka, Lola Dory! Sa mga puso ta naman nga may inspiring stories parehas kay Lola Dory, may viral o kung makalilingang nga istorya nga gusto niyo ipasalida o kung makuhaan sang inspirasyon. Abe, desiga, ipadala lang diri sa amon sa GMA Regional TV Early Edition kay Ina Kapuso ang ibidata.